pagtuon subong. Ang semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon, pagbusisi, pagtalakay, o kon pagpanghinas ang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Sa sini sa naunang simana sang aton ikatatlo nga trimestre. Nagapasalamat ako mga kauturan nga yari gyapon ang aton partner si Pastor J.C. Aragon Jr., ang aton Human Resource Director diri sa CPAC. Kag siya nangin available gyapon nga magaupod sa aton. Pastor J.S., mayong adlaw sa imo. Maayong adlaw, Pastor, kag maayong adlaw sa tanan namon nga mga kaabyanan, mga kauturan nga nagamatutom gid nga nagapadayon sa pagbantay, nagasunod sining matahom naton nga programa ang pagtuon subong. Salamat Pastor Aragon. Kag upod naton karon nga adlaw ang aton pinasahi nga bisita nga imported halin sa Amerika, wala sang liwan si Pastor Lodi Mahinay. Siya sang una nangin workers ang Negros Oriental Siquijor Mission, district leader kag naghandle sa madamo nga departments. Kag nahimo man siya nga aton professor diri sa Central Philippine Adventist College School of Theology. Kag sa karon ato na sila sa Amerika upod sa iyang pamilya. Siya ang aton church pastor, at the same time siya man ang chaplain sang Holbrook Indian School sa Holbrook, Arizona, USA. Pastor, welcome kag ang Dios magaupod sa aton nga pagtuon karon. Mayang adlaw, Pastor. Madamo gyud nga salamat sa imong matahom nga introduction kabahin sa akon. Ay sa ini kadako nga pribilehiyo nga ginhatag niyo sa akon sini nga tion nga mangin isa ka bahin sa aton nga pagtuon sa leksyon sa sini nga semana. Madamo gyud salamat. Thank you, Pastor, sang imo bisan busy ang imo nga schedule subong tungod kay nagbakasyon ikaw kag damo sang imo pang mga lugar nga kadtuan. But at least you have given us time to be together with us sa pag-discuss sining aton leksyon. Pastor Jess, Pastor Lodi, ang aton leksyon is leksyon 1. Oh, kag ang tema sa the whole quarter is the least of these. Ang pinaka-nubo tanan ini sa ila. Pastor Jess daw amo ni siya ang ginatawag naton sa theological term nga applied theology o kon practical ministry. But anyway, we will be studying some more about that. Apang sa hindi pa, kita mga muyo, ako na naitamiyaw ng atong mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, sa atong mga kauturan sa may Iloilo, sa Antique, sa Capi, sa Aklan, sa may Guimaras, atong mga Ilonggo speaking sa Southern Mindanao, sa General Santos City, sa Coronadal City, South Cotabato, sa Sarangani Province, sa North Cotabato, Sultan Kudarat, kagaton mga kauturan sa Biliran, sa Samar, sa Leyte, sa may Romblon, sa Masbate, sa Palawan, kag sa Mindoro. Kagaton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking sa Amerika, sa Europa, sa may ASEAN nations, sa may Australia, sa New Zealand, kag bisan pa sa China. Amon man gina abi-abi kag gina-greet dira si Mrs. Gina Importante Mahinay sa may Holbrook, Arizona, USA. Ang Dios magapakamayo sa aton. Pastor Aragon, pwede naton sugdan ang aton pagtuon sa pagduko sa aton pag-ulo sa pagpangamuyo. Magapangamuyo kita. Diyos namon nga makagagahom, balaan, ikaw tag-iya sining amon kinabuhi. Ang pagdayaw kag pagpasalamat amon karon ginatib-ong samtang kami sa liwat magatuon sa imong bilidhon nga mga pulong. Tagay kami sang kaalam, ginughalangop ngayon mga pulong amon pagatunan mangin buhi sa amon tagipusoon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor, sa matahom nga pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Hulubaton 14, versikulo 31. Ang nagasiling, ang nagapigos sang imol, nagapakahuya sang iya magbubuhat. Apang ang nagakaluoy sa nawadan, nagapadungog sa iya.
ang Dios magapakamayo sang aton sadsaran nga teksto. Pastor, ari na kita sa aton nauna nga leksyon sa bag-o naton nga trimestry sa tuig 2019. Yes, ang aton lesson, Pastor, sa lesson 1 is God created. Ang Diyos nagtuga. Yes. Pagtugas ang Diyos ang kalibutan, He created a perfect world. Himpit nga kalibutan. Apang ti kabalo kita sang istorya nga nahulog ini sa pagpakasala. Pinaagi sa aton una nga ginikanan si Adan kag si Eva. And then nag-start ang deterioration of the earth. Ang Ginoo, Pastor, na heart gid siya. Do medyo na disappointed siya o kung nasakit gid siya daw, naapektuhan gid siya. But nevertheless, nagapadayon gyapon siya sa pagtatap sang kalibutan. In fact, nagsiling siya nga ginahigugmag gyapon niya ang kalibutan nga sa bagay ginhatag niya ang bugtong nga anak. The thing is that sa paghatag ni sang Ginoo sa kay Adan kag kay Eva, hindi lang na iya nga paghatag tapos wala na dayon bahin ang si Adan kag si Eva. Adan and Eve has the part that is to dress the garden or the earth. Yes. So amo ni ang aton leksyon. Though the world who had been created perfect, nahulog sa pagkasala, gintugyan sa tawo sa aton ang Ginoo sa gyapon ara ang iyang kamot, but yet we have a part in that in sustaining our earth. Yes, Pastor Aragon. Kung sa aton lang tawhanon nga paminsaron Pastor Tomado, no, Pastor Lodi, siguro kung ang Ginoo parehos lang sa atong pangunahuna, pwede man kita makasila mga kauturan nga islan ko na lang niya. Islan na lang ni. Rewind na lang niya o delete na lang, no? Kag maghimo na lang sing bag-o. Sarang gid ina mahimo sang Ginoo. Nga maghimo siya sing bag-o na lang kag nga ang iya pagid abi sustinihon, no? Apang mga kaabyanan, mga kauturan, ang Ginoo Dios ang gugma. Walay sapayan nga amotong nahitabo, ang tao nagmalinapaso, nagmasinupakon sa iya. Apang aton leksyon magasaysay sa aton sang gugma kag bugay sa Ginoo. Walay sapayan sila mo Pastor, siya nagpakamatay gid lamang sa pasag-uli sang iyang imahin sa tao nga nadula bangod sang sala. Yeah, kanami Pastor sa imo punto. Pastor Lodi, something to share. Ang ako nga mas-share sa sina nga punto, Pastor, mo nga kung aton lang tawon sa dira nga ang Dios nagatuga sa sining kalibutan. Sulod lamang sa anom ka adlaw, then sa ikapito nagpahuway siya. It's just very short time to create the world. Apang sa dira nga nagsulod ang sala, ang intention sa Ginoo nga iya iniibalik ngadto sa pakadto sa iya original nga kahimtang. Apang ang time nga kinahanglan sa pag-restore, it's more than 1 week. So ato makita diri nga ang epekto sa sala grabe kaayo. So kinahanglan siya igong panahon sa pag-restore sa kalibutan balik siyang original nga kahimtang. Yeah. And then sakto na Pastor Lodi ang imo punto nga kinahanglan siya sang time to restore. But the point is, he will not be alone. He needs cooperation of the created being, much more human beings. Oo. So, gakinanglan sang partnership ang Ginoo to recreate the world and be able to bring back the lost image into its original status. Okay. Sunday election, God a glimpse of creation. As what I have said, Pastor Ludi and Pastor Jess, that in the beginning, kanami sinabalang nga word mo, in the beginning, sa pagsugod, God. Everything that was started, God is there. Yes. So, ang pagsiding, the glimpse,
ang pag tanaw sang sinugdanan. Yes, God was very much involved in the creation. Iya gani iya ginhaguan gid nga ginomol ang tao. Pero do may gamay nga discouragement ang Ginoo sa paghulog sang iya nga sala, sa pagpakasala sang tao. But yet, sa imo ginambal Pastor Jess kanami itong punto nga ang Ginoo pwede ya maisilan but he continued. Yes, on the idea that he spent a lot of time silin Pastor Lodi iya gid ginhaguan to create a perfect world. Yes, Pastor Jess. Aton talapang doon, Pastor, no? Pastor Lodi, ka Pastor Tumadong, aton nga Ginoo, isa siya ka Ginoo nga makagagahom, isa siya ka Ginoo nga ining ginatawag naton a God of order, no? May ara siya ang ining mga kauturan atong matalupangdan nga ang atong kalibutan naggobernohan sang ining hindi lang bala nga chaos, no? Chaos, oo. Ang pagsilak sang Kung sa adlaw, Cebuano, pagtunod parang sang rakas adlaw. lang, oo. Oo. Ang tanan yara na pahamtang sa nagakasinanto nga mga panahon, no? Kag ini talalupang do naton nga ang atong Ginoo is a God of order. Kag amo man ini mga kaabyanan, mga kauturan, ang handom sang Ginoo nga mangin aton pag sundon, no? Nga kung mayara kita nga order sa aton nga mga buluhaton, sa aton hilikoton, ang Ginoo nalipay, no? Kag ang Ginoo nagapakamaayos ang aton mga buhat kung ini nagakasinanto man sa suno sa kinaiya sang Yes, Ginoo yeah. sang siya nagtugas sa ning kalibutan. And that's Pastor. correct, Pastor, kanami sa imong punto. During the creation time, nakita ang personality sa Ginoo. Nakita ang iyang karakter. Sa aton leksyon may tatlo ako di Pastor, ka Pastor Lodi, nga nang talupangdan. Number 1, God is a God of order. Aha. And then number 2, He is a creative God. Oo. Kanami siya mag-create. No? Nga hindi mahunaunaan sa iba, mahunaunaan niya. Daw pareho bala artist. Oo, mga pintor nga hindi mahunaunaan sa iba, mahunaunaan niya. And then, He is a God of relationship. Oo, na. So, ina nga tatlo ka mga aspect of God's character were found and discovered during the creation time. Yes, Pastor Lodi. Hambal kita karon sang sa pag-create niya sa kalibutan, especially sa tao, Pastor. Yes. Kung naton lang tawon, of all these creations sa Ginoo, the rest daw ginhambal lang gid niya kag Oo. nag-exist ang among nga butang. Pero ang tao ya very special. Nagkuha siya sang yabok, ginomol niya into the form of man. Pero kung natong lang tawon, hindi ba pwede mahimo nga hambalon sa Ginoo nga ang ginforma niya nga yabok sama sa tao, hambalon niya, okay, tindog ra kag maglakat ka by just His word. I think it will happen. Pero kung imo basahon ang kasulatan, nagahambal siya nga ang Ginoo ginhuypan niya ang buho niya sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi. Di ba? And then, nagmuklat ang iyang mga mata. Kag, kung imo pinsaron, kung ginhuypan sa Ginoo ang buho sa ilong sa tao, ano kalayo ang distance sa iyang paghimo sina? Yeah, kanami sa nang punto, Pastor. Yeah. So, would it be possible nga mga 5 kadupa abi ang gilayon o kung ano kalayo? Oh. Pero kung distansya naman, hindi siguro magsulod ang hangin. Yes, and that's correct. Pero para magsulog ang hangin siya sa buo sa ilong, it should be very close Very close. to the person. So, pag buga niya sa hangin, then nagmuklat ang iyang mata, and it was very close to the person, the first person ngayong nakita sa tao, amo ang naghimo sa iya. Yeah. Sa akon pag-intindi, gusto siguro sa Ginoo, kag hindi lang siguro, but amo ginaya intention sa aton. Nga the first thing nga aton ibutang sa atong hunahuna,
maog ang Ginoo. Ang aton manunog. Manunuga. So make God first in our mind. Ikanami sa pastor ng punto. Okay. And another thing, Pastor, before we'll go to Monday, a complete word. Kung tatlo ka personality and the last personality of God nga nakita dira aspect of His character, amo ang He is a God of relationship. Gin-emphasize niya, Pastor Lodi, Pastor Jess, ang interdependent of His created being. Nga ang created, ang mga gintugaya, nagadepende sa isa kag isa. Nobody can stand alone. Everybody has to depend on one another. Na sa aton, Pastor, sa kalibutan subong, that is the same thing. Yeah, you need me, I need you, I need Pastor Ludi, everybody needs everybody. And that's the point. So, when God created the world, He emphasized on that aspect that we have to depend and be happy with one another. Yes, Monday, a complete world. Pastor, before I will give you the time, kanami isang Ginoo. Kay before siya nagbutang sang tao nga magpuyo dira, everything is complete. Yes, everything is complete right there. So, ang buhaton lang sa tao is enjoy what is there. Kanami lang nga magsulod ka sa balay, everything is there already. Bago ni mga balay, pero kung ikaw pa mamanday, it will take time. So forth and on. But when God put man on the Garden of Eden with everything is there, God emphasized on responsibilities and accountabilities. Yes, Pastor. So katahom gid pastor no sang plano sang Ginoo kay ginhimo niya gid ang taong espesyal. Ang gin-mention na mo pastor gin-provide niya gid tanan kag pagmuklat sang tao ara na ang tanan no. Kag isa man ka butang pastor nga ako nakita diri nga ang Dios naghimo sang tao suno sa iyang image. Amen. Dagway. Sa iyang dagway. No? Sa iyang dagway. Kita bala, kung kaisa, may mga tao nga ginapakanubo nila kung kaisa ang ilang kaugalingon. Siling sang Espiritu sang tagna, Pastor, God is dishonored when we put a low estimate on ourselves. Okay. Kaya nga naman, espesyal kita nga ginhimo sang Ginoo, gintuga kita sang Ginoo nga espesyal, ginprovidean kita sang tanan sang Ginoo, karon ginapakanubo tang aton kaugalingon and God is dishonored of that. And So, we, as if nga we are degrading our Maker. So wala sang rason nga magasiling oy daw perdi pilo ko iya kumpara dito sa ban. Hindi, ang Ginoo nagtuga sa aton sang espesyal, no? Espesyal kita kag siya naghimo sa aton nga isa ka unique nga tinuga. Sa singa kalibutan silang pa Pastor Lodi bala. Wala na kuno sang tawo sa bilog nga kalibutan nga may kaangay sa akon nga tamark. Amo na ako may mga krimen gani. Makita nang imong fingerprint, madakpan ka dayon. Kay wala na gid sang tawo nga may kaangay sang tamark sa akon pastor, and that shows that we are very special, unique sa bilog nga kalibutan. Kag ang Ginoo nagtugas sining kalibutan nga kompleto para sa tawo, ginhatag niya ini tanan agod nga ang tao makaangkon sang kalipay kag pagdayo sa Ginoo, Pastor. Yes, Pastor Ludi, you have something to share. Ang ako nga na intindihan sa atong discussion sini nga punto, naghatag ini sa pangunahon na kung ano ang Ginoo sa iya kaugalingon, no? Kung ikaw isa ka ginikanan nga may ginapaabot ikaw nga isa ka anak, nag-ready ka sa tanan nga panginahanglanon sa sina nga bata. Ang bottom line niya na bangod kay excited ka, kag mayara ka paghigugma sa coming nimo nga mangin anak. It's just the same thing sa Ginoo. Sa dira nga iya kita gintuga, gin-prepare niya ang tanan kag ina nagapakita nga siya isa ka Dios sa gugma. Na siya pagpalangga sa iya nga tinuga. Yes. Okay. So, kanami sina Pastor Jess, Pastor Ludi. Another point is that mismo ang Ginoo nakakita sang iya nga gintuga nga it was very good. Yes. Day after day sa iyang pagtuga, siya mismo ga-exclaim nga it was very good. Oh.
So in other words, God was satisfied of His creation, of His created hands, of His created works. Only later on, sa pagbutang niya sang tao, nga nahulog kag na naamusingan ang creation. Wala na gid kita kayo sa panahon. Yet, now sa Tuesday, God is given us the responsibility of stewardship, ang pagtatap. The same as pagtatag niya sa kay Adan kag kay Eva nga gintagaan niya responsibility si Adan sa sa pag name sang mga sapat kag mga kahoy, and then ang word dira nga commanded Adam and Eve to dress the garden. Yes, Pastor. Kadako gali pastor sang responsibilidad nga ginhatag sang Ginoo sa aton nga iyang tinuga. Pagtugan niya sa aton gintugyanan gali kita niya sa pagtatap sini. So Yes. responsibilidad ta gali ning pagtatap sang Yeah. aton maskin sa aton subong nga presente nga panahon. Yep. Dako ang aton talalupang doon sa pagtatap sang aton palibot. Okay sa maskin pa sa aton nga mga basura, sa aton nga mga pagsinalayo, nagatalalupang doon mga kaabyanan, mga kauturan nga ang aton nga kalibutan, may ara kita nga responsibilidad sa pag-preserve sini. Yes. Hindi lang sa aton kalibutan, sa aton lawas. Kita stewards sang tinuga sang Ginoo nga mismong aton lawas dapat naton paghalungan. Yep. Pinaagi sa paghimo, pagkaon, paghersisyo, kag ang tanan nga mga butang agud to nga mahimaya ang Ginoo kay tulugyanan kita. Yes. No? Tulugyanan kita pastor. Kag kanamis na pastor, kag another thing, you see, sang Sabado pastor, ako ang nag-preside. And then I emphasize the beauty of our church. Oo. The point is, ini nga pag-maintain sang beauty is not the result of magic. Correct. Hindi na yung magic ara yung beauty. We have to create, we have to maintain, we have to beautify it. Sa tol pa, aton gamiton ang aton nga time, ang aton nga talento, ang aton nga kusog to beautify what God had already made. So we have- That He said it was very good. We have to get involved. Yes, pastor, we no? have Hindi to lang get nga sila nga okay na da sila, kaya na nila dira. Oo. Pero kita mismo may ara nga katungdanan sa Yes. paghimo sang aton nga The same thing sa Talapang sulod sa ka. panimalay, Pastor. Kag bisan sa aton personal nga lawas, we have to maintain our body. We were given by God the beauty, iban sa aton gwapo kayo, iban sa aton hindi gid man tama ka gwapo, but we have the beauty of our own and we have to maintain. Hindi lang kay pabayaan ta lang kay anyway gintagaan ta sa Ginoo abot lang na buwas no. We have really to maintain. Pastor Lodi, anong imo ma-share dira? Sa aton sini nga pag-discuss nga punto, ako nakita diri nga isa sa matahom nga butang nga ginhatag sa Dios sa tao amo ang gift of authority, like Authority. dominion. Yes, kanami, Pastor. Kay hambal niya sa kay Adan nga himuon niya ang paghatag sa mga pangalan, sa mga kasapatan, kag sa mga kapispisan. Kag sa akong pag-intindi na pastor, I think that is very important nga matabuin na siya kay sa part ni Adan mangin isa ini siya ka dako nga bulig sa iya sa pag-identify sa tagsatag-sagid ka mga kasapatan. So, kung wala sang pangalan, daw hindi kagbalokon, ate, sino na? Di na to siya, di ba? So, it's some kind of making yourself getting familiar Yes. sa isa ka tinuga nga ginhatag sa Ginoo sa imuha. Then, sa amon nga eskwelahan dito sa Arizona, ang hindi ko malipatan sa amon nga principal, pirmi kami niya gina-remind nga dapat kung ano ka sa mga bata bala sa ilang mga pangalan, ihambal mo gid ang insakto nga paghambal sa ilang nga pangalan sa pronunciation, something like that. Kaya nga hambal niya, madamo sa nagaka-offended, nagbatsyag sila sa hindi maayo nga emotion sa dira nga ilang pangalan na ginahambal sa hindi amo nga paghambal. Muna nga the sweetest word nga imong mahib ang batian nimo nablang ang pangalan mo gid, di ba? Ang imo personal. Yeah. So kung hindi mo mahimo ang paghatag sa insakto nga pangalan,
Isa man na sa butang nga daw makapasubo man sa tao kag Yes. bisan sa Ginoo siguro, di ba? Yeah, and that's correct. Oo. And then that's it. Akong makita dira nga may ara ikaw ability to know each other. And then kung may ara isa madula, kabalo ka, sino to? Wala siya. Yeah. Din siya subong, di ba? Yeah. And another kanami sina pastor, the sweetest word that you individual can never hear is mentioning his name. In the crowd may nagsingkit da, Luisito, ay makimot ka kanami. Of all the name, that's the sweetest of all the word. Mention. Okay. Another point, pastor, is that kanami bala kung tagaan ka responsibilidad. Kaya bisan ang aton gagmay nga kabataan sa aton bala, tagaan ta responsibilidad kag accept nila. They are willing to do. Yeah. And then everybody is doing his own share. Kay may responsibilidad. Di pareho pastor sa college, you are given the responsibility of the human resource. And you are gladly willing to do the best you can to help improve the college. Pastor Ludi, you are the pastor of the church. And you are very much willing to do your share so that the worship of the church will become more meaningful and more spiritual. Yes. So, amo maning kaidan kagaiba. They were given the responsibility and they were happy performing their responsibilities. Okay. A broken world. Pastor, anong imo makita dira? Diri sa aton leksyon sining broken world, Pastor, aton matalupangdan, nga ang Ginoo naghatag sa kay-adan kag kay-iba sing isa kadako nga dulot. Yeah. Ini nga dulot amo ang kahoy sang pagkilala sang maayo kag malain. Yes. Nga aging tawag naton ini dulot mga kaabyanan. Dulot ini bangod nga amo ini ang isa ka butang nga maghatag sa ila sang pagpili. Mm-mm. Kahilwayan sa pagpili. Kay kun wala ning kahoy sang pagkilala sang maayo kag malain, wala man sang pagpili. Yes. Apang ginhatag ini sa ila, subong isa ka dulot agud to ilang ma-exercise ang ilang freedom of choice. Yes. Unfortunately, ang ilang pagpili, amo ang pagpili sa pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Kag naguba ang relasyon sa Dios kag sang tao bangod sang makinaugalingon nga pagpili naton. Wala sa payan ni pastor ang Ginoo nag-reach out gid gihapon. No? Pwede lang man ang Ginoo makasiling iway kamo kung sa aton pa. Islanta kamo hindi gani. Panansang pikatanda kamo. Apang ang Ginoo naghatagid sang iyang pagpakita kung ano siya. Diyos ang gugma sa bagay nga siya nagpakamatay. Agud lamang mabalik ang nadula nga imahen sang Ginoo sa dagway sang tao. Kag pastor, dira man nakita ang karakter sang Ginoo. Nga ang karakter sang Ginoo mapailubon despite nga mula na natabo yet wala siya nagpikat, why siya nagsiling karma na sa inyo o kung ano na Kung sa aton pa sa to, marisin nyo na. Marisi na sa imo. Wala. You see, so that's where the character of God was shown. Yes. Another point, Pastor, sa atong nga leksyon, before I will give Pastor Ludi the opportunity. Of all the created beings, only Adam and Eve, only human being, were given the moral freedom. Akong gintanaw, Pastor, ang word nga moral. It is a sense of what is right and wrong. So in other words, wala yan naging tagaan niya ang iban nga tinuga. Wala yan naging tagaan ang sapat, wala yan naging tagaan ang tanom, ang mga isda, sinang sense, inang pagbatyag sang hindi husto kag husto. And then, may ara nga conscience, may conscience. Oo. Sapat yung mga instinct lang. Mga instinct lang ilaya. Oo. And then, may logical and ethical thinking ang human beings. The rest of the created beings, wala na yung tagaan sa Ginoo. So that is how Adam and Eve, human being, were created unique. Oo. Nati, pareho sa aton may konsensya kita. We can determine what is right and what is wrong. Galing kayo kaisa tungod sa sala na corrupted ini nga klase sang moral freedom. Pastor, yes. Can you explain further a little bit of the free will of God? Or God has given man the freedom of choice?
Sa akon pastor nga pag-insindi sini, ang freedom of choice nga ginhatag niya sa tao, amoy na ang isa sa dako gid nga pagpadayag, pagpakita sa iya nga gugma ingon nga Dios, no? Kay kung wala sang freedom of choice, wala sang gugma nga imo makita. Kay daw robot ka lang yang way ka ano. So ang ato lang dira nga ang freedom ang ginhatag niya sa tao, ang intention sa Ginoo para sa aton kaayuhan. Apang ang tao nagpili siya sa lain suno sa gindisenyo sa Ginoo siya nga kabuhi. So that is why ang Ginoo mayara siya plano paano niya i-restore ang tao after nga nahimo niya ang pagpakasala. Yes. Oh. But even then, sa dara bisan pa ang Ginoo nga nagplano siya i-restore niya ang tao, ang freedom ara gyapon, di ba? Way na nadula. Although ang Ginoo nagplano siya nga amo niyang plano sa aton nga maayo, suno sa Jeremiah 29 verse 11, nga ang iyang plano para sa aton hindi pag harm sa aton nga kabuhi kundi mga maayo nga mga butang, di ba? Apang ina nga plano sa Ginoo, matuman ina siya kung atong sundon, pilion ang iyahang instruction para sa aton. Pero kung pilion naton ang lahi nga decision, hindi na ma-fulfill sa imong life. So freedom is still there. Wala niya ginkuha so far. So far. Okay, kanami pastor, kag isa pa gid nga punto pastor, nga naapektuhan ang kalibutan. Because ang wrong choice, wrong application of the freedom of choice nga ginhatag sang Ginoo. So what were affected ang relationship? Siya dan kag si iba nagtudlo anay na sila. So na-break ang relationship. And then ang isa pa gid nga ang naguba nadala ang environment, ang natural environment nadala nasugod na duda kapatay ang kahoy, nahulog ang mga dahon, so forth and on. But nevertheless, Pastor, God, as what you have said, wala nag-surrender. He keeps on. And then he done something. May ginhimo siya nga mabalik liwat ang kalibutan. Kag ang isa pastor nga akong diri nga nakita nga since we were given the responsibility to be co-workers of God in recreating the world. Yes. Ang punto dira nga kung ano ang nabilin, make use of what is left. God emphasize nga ang ara lang ang nabilin, sige, inyo na buligan ako. Bay na lang na ang nadula. Yeah. Amo nang word nga consolation. Akong gina-emphasize pero sa klase ang word nga consolation. Ang consolation is wala ka kakuha sang first prize, sang second prize, sang third prize. Consolation ang ginatawag prize. consolation. So in other words, tagaan ka konsolasyon nga ang ara sa okay, pasalamatan ka sang ara sa imo. Kung ano man ang nabilin sa imo, make use of it. That is the idea of consolation. Yes, Pastor, before we'll go to the last, why nakita duwa na lang kami nutong nabilin naton. Yeah. Yes, Pastor, sa last naton, the family wave of humanity. Ang ang paghiliangot sang bilog nga humanity. Sa bilog nga kalibutan. And this is even speaking of the family of God. Nga despite nagguba to napatay ang kabataan ni nadula si Abel, si Cain, napatay si Abel, yet God is given the idea that we can still be one as well. Yes, Pastor. Na mentionar ni mo si Cain kag si Abel pastor sang ginpatay ni Cain ang iyang utod. Pumangkot sa sing Ginoo, di na imong utod. Sabat ang Ginoo nga ako bala man nagbantay sa akong utod, which is exactly the correct thing nga atong paghimuon. Hindi nga sila nga masigbantayan na kita. Apang isa kadako nga oportunidad kag responsibilidad naton ang naton Bantay. connect sa Yes. isa kag isa. Ang kanta bala pastor nga I'm so glad I'm a part of the family of God. Yeah. In one way or the other, kita magulutod kita sa atubang sa Ginoo. Kagang isa kag isa aton responsibilidad.
Gani nga maskin pa ang Ginoo naga saysay gid nga dapat naton tatapon atong mga nagakinahanglan, atong mga balo, atong mga nagakinahanglan nga aton sila buligan nga mangin channel kita sang blessings, no? Pakadto sini mga katawhan nga kabahin sang panimalay sa Ginoo. Yes, kanami Pastor, we will continue on studying about that. Nga aton responsibility, we are our brother's keeper, especially those who were being disadvantaged. Yes, last word Pastor Ludi sa imo nga Sa akon pastor daw ang aton nga last nga discussion daw nagbalik siya sa atong bilang nga memory text, no? Nga yeah, and that's correct. oo, nga dapat may araman ta pagtalupangod. Dili lang kay sa mga manggaranon siguro kung ano da kag sa no those people nga daw mga less fortunate sila hindi na sila nga why na sa aton nga pagtatap dapat tanan-tanan palariho lang, no? So sa panag-on nga aton ginapuy-an subong daw ang trend sa kinayasang tao nga daw mayara kita discrimination, makita nato nga daw siya daw ang atong pagtagad lain, no, di ba? So dito sa amo nga kuan nga area, ako nakita ang fairness sa pag-treat sa mga bata, sa mga tao. Bikan sino kadaraya ang treatment the same lang gid, the same lang gid. Why ko sa nakita nga daw may ara ka gina paboran sa pag-treat kun ano da. Daw paraleho lang gid tanan pastor, no? Amo nang nanamian ko nga isa sa ako nakita. So and then, mabalik man na siya sa ginahambal bala sa ng golden rule. Nga kung ano ang gusto nimo himuon sa tao dra sa imo, himuon mo man sa ila, di ba? So, amo na siya dira. And one thing is that kung hindi naton mahimo ini nga butang, isa sa mapiktuhan amo ang Ginoo, no? Masubo siya. Yep. We dishonor him. Yes. No, di ba? So by doing these things to the list of these people, Yes. we are honoring God. Di ba? Yeah. So katahom, kay we are reminded of what is the right thing to do. Yeah. Right. Last word Pastor, yes. Ang Ginoo among aton manunuga kag siya gid magatatap kag magaprovide sa atong pagkinahanglan. Kinahanglan naton ang pagsalig sa iya kag ang pagtalupangod nga siya gid dili magpabaya sa aton. Yes. Another, ang akong last word, Pastor Jace, Pastor Ludi, that God is a God of inferior. Oo. May araman kong isa kita nga term nga God is a God of second chance. Sa akon nga pang nakita diri, that God is a God of inferiors. Siya ang Diyos sa mga ginalupig, sa mga kubos. Oo. Nga masakit siya, ma-heart siya, kung ginalupig ka ang mga nalupig na daan, dugangan pa nimo. You are adding insult to injury. And the most individual that is affected is God Himself. That's why, amo na aton leksyon nga, we'll continue learning about this, mga kauturan, nga aton gitatapon ang mga ara sa mga disadvantage, ang nabayaan sang siyudad, ang wala na tagaan sang sakto nga pagtatap, aton sila tagdon, aton sila tatapon, because in that so siling ni Pastor Lodi, we are honoring God. Mga utod, wala ginuguro namon mahatag ang tanan. Ngayon yung gusto nga makitaan sa aton leksyon. Apang kami ni Pastor JC, Pastor Lodi, nagapati nga nahatag namon ang mga punto, mga major points nga aton dapat matunan sa sini nga semana. Ang Dios magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga may. Nagapalapit kami sa imo, nagapasalamat sang leksyon nga amon natunan. Kabay pa. Ikaw ang maghimuno sang amon nga kakulangan, kag tagai kami sang dako nga paglaom, kag dako nga pangunahuna, nga amon tatapon ang tagsa-tagsa nimo kang mga tinugan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.